Antipolo ang pinakauna nga barangay nga ginpadulungan para sa vaccination batok COVID-19. Kapin 300 ka mga senior citizen kag PWD ang target nga mabakunahan subong nga adlaw. Dungan nga nagpabakuna ang mag-iloy nga Evelyn kag Wilfredo Palzario sa pagbukas sang vaccination site sa Our Lady of Miraculous Medal Parish sa Barangay Kalumpang, Molo. May kasablagan sa lawas ang 24 anyos nga si Wilfredo, ganito paday sila sang iya iloy sang gimbakunahan batok COVID-19. Makabulig na lang sa sa mayo nga lawa. Pila sa kasilingan sang mag-iloy ang naghambal nga hindi magpabakuna bangod magalipot ang ila kabuhi kung mabakunahan sang COVID-19 vaccine. Apang nanindugan si Evelyn, kinahanglan niya ang proteksyon batok sa virus. Gani wala ini nagpangduha-duha. Gusto ko man niya nga kami sa akong bata. Ayan, ko lakataya pong, malakataya, mapa-inject ya. Bay kita mo damo sila ya ginaintriga sa amon, why kami agapati ya. Bala kamo diya kabasa kami residido kami ya. Plastado kag matawhay ang pagpadulong sa mga residente sa vaccination site. May pulis kag ambulansya, sa tion may emerhensya. Ang flow sang aton nga vaccination is the usual nga maparegister sila diri, may isang separate assessment area as well. And ang mga wala naka-register, may man sa separate area for them to pre-register themselves. Kag syempre mapadayon na sa assessment area, kag actually do tawhay laman ang flow sang aton nga vaccination. After which, i-monitor lang sila sa aton nga mga healthcare workers and madamo man sa mga naga-standby nga mga ambulance kag mga volunteers para magdala in case may sa mga side effects na mabatyaga ng aton nga mga pumuloyo. And also, we are also targeting around 20 to 22 bedridden nga mga seniors or mga PWDs man nga katuan sa aton patrol diri sa barangay. Nga actually willing sila magpa-vaccine pero budlayan lang sila maghalin sa ilang mga balay. Kapin 300 ka mga senior citizen kag PWD samtang kapin 22 naman ka mga hindi na makasarang magpadulong sa vax site ang ginbakunahan. Ganit ako ang pagpasalamat sa mga residente nga sa ila lugar na ginpatigayon ang vaccination. Siyempre mas mahapos isang sa digto sa CPO, sa Convention Center at Ateneo ba? Malayo punlay sa amon sa mga senior mag-commute. Tikisa basi abuton ka maglingin ulo mo bla, budlay na. Mao na diri ko niya muna na decide ako nga mapa-vaccine. At sa kay Mayor, salamat din kay medyo nga yan palapit niya di sa amon barangay ang pagpang-vaccine. Mas mayo nga diri Kaya kung para hindi kami mabudlayan nga malayo. Hindi na kami magsakay-sakay. Kapin 21,000 ang populasyon sang Barangay Kalumpang, 12 tubtob 14,000 diri ang may edad 18 anyos pasaka. Ini ang target nga bakunahan sa barangay agud maproteksyonan ang mga residente batok sa COVID-19. Nahibaluan, isa ang Kalumpang sa may pinakamataas nga kaso sang COVID-19 sa Iloilo City. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Mayor Jerry Treñas ginkalipay ang matawhay nga vaccine rollout sa Kalumpang, Molo. Nangin matawhay kag organisado ang sistema sang vaccination sa Barangay Kalumpang, Molo subong nga adlaw. Ini ang una nga adlaw nga pagpatigayon sang vaccine rollout sa barangay kag tayuyon ang pagbakuna sa mga residente nga masakiton, senior citizen kag person with disability. Bagay nga ginkalipay ni Mayor Jerry Treñas. So far, maayo aton nga result sa Kalumpang, no? And I'm very happy nga mga elderly kag mga PWD kag mga stroke victims, no, may chance man sila nga mapabakunahan. And we are continuously assessing it because kung maayo ni kag may bakuna kita, we will continue to do this, no? Madugang kita tawo pagin sa barangay, and then siguro we will add more personnel parang sige-sige aton pagbakuna sa barangay na. Sa pagbukas ng vax site sa Kalumpang, may 7 na ka mga vaccination center sa syudad sang Iloilo, Subong. Bangod sa nagapadayon nga vaccine rollout, madasig man ang pag-ubos sa mga COVID-19 vaccine. Gani nagalao mga alkalde sang dugang nga bakuna gikan sa national government. Sa Subong ay pasang definite
naka-mention si sa akon si Secretary Vince nga may AstraZeneca nga maabot. I think kagapon may nag-abot kagabi, no? Dason may ara pagid man nag-abot nga 2 million halin sa COVAX. Ang 2 million sa COVAX may parte ginta daya sigurado kay para na sa second doses ta nga mga 17,000 nga ginatagan ta first dose nga AstraZeneca. Kagabi, may nagabot nga masobra 1 million doses ang AstraZeneca vaccine sa pungsod nga donasyon sang Japanese government. Gani nagalao man ang alkalde nga mahatagan ng syudad sang nasambit nga bakuna. Ang aton na laom nga base matagan kita to sa halin bala sa Japanese nga donation nga 1,100,000 doses of AstraZeneca para nga matag ta first dose. Diri sa aton para makasigi-sigi aton nga vaccination, no? Sa subong may nabilin pa nga kapin 25,000 doses ang Sinovac vaccine ng syudad. Ginmanduan sang alkalde ang mga katapo sang City Health Office nga sa tion maaprubahan sang Department of Health pag-ausaron ng 5,000 doses ang nasambit nga bakuna para sa first dose. Ginhatagan ko nga ni instruction ng aton nga City Health kay we still have 25,000 doses ang Sinovac sa aton diri. And if we will be allowed, we can make use of about 5,000. Kaya ang kalabanan nga second dose ang Sinovac sa katapusan pa sang bulan. So kanugon sang tiyempo, we need to give more protection to more Ilonggos kay ang kaso taga-saka gid, no? Samtang subong man nga adlaw na bakunahan kag nakabaton sang first dose sang COVID-19 vaccine, si Vice Mayor Jeffrey Ganzon kaupod ang asawa nga si Girly Ganzon sa Iloilo Convention Center. Nagapadayon sa gihapon ang panawagan sang lokal nga panguluhan nga magkooperar kag magpabakuna bangod mataas gihapon ang COVID-19 cases sa syudad. Kahapon, nakalista sang 116 ang syudad pinakamataas subong nga bulan sang Hulyo. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Anom ka mga esports enthusiast, tiglawas ng Iloilo City para sa National Esports Wild Rift Tournament. Kung sang una, mga contact sports lang ang masami nga ginahampang sa mga pamatanon. Subo nga may pandemya, madamo nga mga atleta ang napektuhan kag nakahiliga na lang ang paghampang online. Iniamo ang electronic sports o kun esports. Isa si Rohan Kapul sa miyembro sang Leon Knights Pro Team nga magatiglawas sang Iloilo City sa League of Legends Wild Rift Tournament. Hindi pa mga thankful kag isa kami ka bilog puro Ilonggo lang nakasulod. Kag marepresenta kami sa Iloilo para sa national. Ang Wild Rift nga sports bali do sa League of Legends sa PC man nga computer lang. Pero subong kay tungod sa pandemic nagaling kami sa cellphone nga mobile lang nga League of Legends, tapos didra namin nga sige-sige ang tanan kami alin sa PC. Naga-ensayo si Kapul kaupod ang iya team, umpisa alas 2 sa hapon, tubtub alas 10 sa gabi. Dugang pa sini, nabalanse man sa gihapon ni Kapul ang iya pagtuon, kag na-enjoy niya ang iningasay sang sports. Madamo man inisang nanginabyan, kag natun-an ang teamwork sa paghampang. Bali, gampang by teamwork. Kag kung depende ka plano kung ano bro yung pag pa-wise lang kag paalam-alam sampang kung paano nyo may isa ng kontra. Si Noel Sonza naman isa ka backup team player sa ang LK Esports team. Actually ma'am sa back 2012 kumbaga lain mo may time nga magampa kami RPG do level up galing sa bunga esports na gid kumbaga sa RPG daan kinanlan mo magpulaw para ka income kadri sa esports kung may sponsor ko mo may sweldo ko may makuha mo bla kumbaga may ibulig ka bla sa self mo kumbaga do makaiwas ka man sa pandemic tungod nga stay home ka lang bla. Dugang pa ni Sonza, nalipay siya sa maayo nga nadangatan sang pilaman ka mga Ilonggo esports player. Ang iba nang yara na sa Manila, kagang iban ang nakakumpit na sa international tournament. Kalipay man ang nabatyagan sang alkalde, bungod sa pinakauna nga tinion, puro nga mga Ilonggo ang nakasulod sa siningasay sang tournament. I told them I'm very happy that we already have
team composed only of Ilonggos, no? And they have my support. I told them to go to see Joe Agudo para tanonta kung ano kita makabulig sa ila. But they should know that we are very happy that they were able to come up with a team nga Ilonggo Tanan, and they will always have my support. Balantayan ng online tournament sang Leo Knights Pro Team sa palaabuton nga Hulyo 23 tubto 25. Mahimo man magpakita sang inyo suporta pinaagi sa pag-send sa mga stars. Sa tion mag-live na ini sila sa ila official Facebook page, ang LK Esports. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.